Sa edad nga siyam katuig, masami nagaupod na sa pagpamulong sa iya lolo si Susan Descartes. Kag sa pagtaliwan naman sa iya lolo, bangod siyang permi nagatabang, sa iya man ginpasa ang gahom nga makabulong sa mga may ginabatsyag nga masakit, pinaagi sa pagpangluya. Kalabanan sa iya ginabuligan sa amo ang mga natuyawan, may kibit, ginbarang, kag madamo pa. Isa lang si Susan sa mga nakapwesto sa downtown area sa Bacolod City kag ang ini nga obra hindi nila makabig nga palamuhian kundi isa ka misyon nga makabulig sa iban. Hi there mga kapuso, welcome back. You are still watching your favorite morning program here in Western Visayas. This is GMA Regional TV Early Edition. This morning mga kapuso, makaupo nato ng isa ka Bacolenya nga nagapangbulong pinagi sa tradisyonal nga pamaagi kangay sang pagpangluya kag panghilot. Unique healing powers ini atong tutukan this morning. We have Susan Descartes, isa ka faith healer sa Bacolod City. Hi Ma'am Susan, may aga. May nga Eudia. Sa saan ka, kag paano mo nakuha ang imo ginakabig espesyal nga bugay? Sa ako nga lolo, gin pamanay na sa akon. Halisang nag-edad ko 9, ginadala-dala yan ako mamulong sa, kundiin sa mamulong, manghilot, gaupod ko na siya. Kaya muna, dara ko natunan ang iya nga kuhan, kag ako ang iya gin pamanas. Pagka pataya, gin addahoy sa akon. Kay sa bata iya, kag sa iba niya nga mga apo, wala. Ako lang iya na ano, kaya akong gaupod-upod siya, kundiin sa mamulong. Nagsugod ko pamulong, mga 25. Hasta nag 55 na ko subo. Amo na nakapatapos akong kabataan. Ang akong pagpamulong, panghilot, pabata. Ma'am Susan, paano mo naman yan nahanas ang imo bugay sa pagpamulong man? Nalantaw ko ang iya nga ginabatya kung ano, kung halit sa tao, o barang, o halit sa mga malayang ginawa, sige na pusis. Amo na ako emulso para malambot ko ang iyang ginabatyag. Kung sa mga doktor pagani, Ma'am Susan, may ari ginatawag ang mga specialty. Espesyalista sa mata, sa ulo. Ikaw, anong imo specialty sa pagpamulong? Ay, ginagamit ko yung wala sa doktor yung mga herbal. Amo lang na ako nabulong para sa nabi. Kung laing ginawa, ginamplastuhan ko lang na mga manok. Tapos, kung mga pasa ginapusis, napainom ko lang na lana. Tapos kung may mga barang o may ginapainom ko na sila ng mga herbal. May mga orasyon man. Hindi ka man nakabulong kung wala ka orasyon. Balo ka, kung pas na karon, hindi kami magamit orasyon, kami na maigo ko ng pasyente. Brahon ng bulong, ihampol siya, tubo na sa orasyon. Sa mampuan sa nagliga nga si Mana, may gimbulong ko nga dala sa pusis o ginsudlan. Kadua kasi mana wala sa kabangon. Ginapatan ko sa Martes pagka Merkules nagbangon. Balikan naton bi ang pinakamabudlahi kag makabig mo gid pinakakomplikado nga pagpamulong nga imo na atubang sadto. How was it like? Ano ka grabe ang grabe? Ang hiwit sa tao. Amo nang budlay. Kay kun hiwit saya, gadako na iyat yan, gahabok na. Pero kung barang, sapat na gasuloy sa tao, sa lawas yan. Amo nang pinakabudlay. Kay kami sinabalikan kung hindi ka mayos. Ang tuyaw, dasig lang bulungon. Pag tuyaw, luyahan mo lang na, sa manula lang na, kag tuubon lang. Kung paras na tuyaw, ang bata, kung para sa amin ang sampol bata, ang tuyawan, ginahilanat, hindi na sa mahangpan ang ginabatyag, hindi sa magtiti. Madbiya na sa kaon. Tingin na imo ko na, hiluton ko na sa kagbanyusan, kagpahampulan lang. Madula na, kagipatuog. Ma'am, ano ba lang ang mga lugar ang posible may unod nga mga malaing elemento ang dapat naton ipaiway nga mapadulungan o katuan? Sa mga puno kahoy, kag sa mga suba, mga busay na, kinanglan ko magagto ka sa mga bukid, hindi ka magagto alas 11, pagagto alas 12. Alas 6 to sa gabi, hasta alas 7, hindi ka gin magano, kay inuguwa gina nila. Kinanglan magwa ka mga 7 o 9, uli naman ka, balik naman ka 1 o 2. Dira na lang ka magagto, alas 3 lang kuto.
Bisan sa aton balay, may ara na. Okay. Sa mga banyota, sa kwarto, ara na. Gaano ba na sila mong galumo na sila sa aton. Sa panimalayta, ara na sila. Para sa nabi, kung kamo nga mag-asawa, isa ka mong sa inang nga balay, mag-asawa ka mo, nagpermi ka mong gaaway, dira na sila nag-rebuilde ang mangkalumon. Kinanglan, kung kamo nga mag-asawa, hindi tahimik lang, kag magapalang gaanay, wala na siyang sabla maabot sa inyo. Amo lang na, may ara man na, pero hilanat lang. Anong mensahe mo sa mga nagapati kag sa mga wala nagapati sa imo abilidad kag imo ginatuuhan? Ang ako naman na yan, ang wala nagapati, mas dasig ang nagapati sa mga amuna mag-ayo, sang sa wala nagapati. Ikaw yung nagapabulong, sali kagid sa ginapabulungan mo. Kay dasig lang na. Sa liwat madamong salamat sa tiyempo ang ipakigbahin mo sa amon. Diri lang syempre sa GMA Regional TV Early Edition. Madamong salamat. Once again mga kapuso, Susan Descarten, isa ka faith healer diri sa Bacolod City. Ay, may agagit diyan. Tutok lang mga kapuso kay 2D artist nga makachika ni Kapuso Katie Revilla sa Bistok ang inyo na makilala sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kun aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.